Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa subong iya nga adlaw Biyernes. Mayo 28, tuig 2021. Sa subong iya nga adlaw, mangin kaupod ninyo, ini si Indayan. Talos man temporaryo sa regular nga Angkor Woman Tita Wilma Sugaton. Kamusta din ang mga ka-aksyon naton nga nagka-monitor na sa sinieng at tinion? Relax lang kag magpahunay-hunay danay sa makadali While ang dulunggan ara nagapamati sa ila dagatag sa ka mga transistor radio. Kag ang iba naman iyati kung kusog-kusog ang data or kung may ara yasang wifi, ati mas mayo pag ang pag-establish na sa connection. Gati wala loading ang imo dire ginapamatian. But anyway, antes mo na pag-umpisa sang aton pila ka pag-istoryahan sa subong nga hapon. Dire kita anay sa aton manlakat sang panahon. Kayang Intertropical Convergence Zone kun ITCZ amo subong ang nag-aapekto sa Mindanao. Ang easterlies naman amo ang nag-aapekto sa Luzon kag Visayas. Medyo ang kabugnaw kun kay isa ton mabatyagan paghaabot iya sang kahaponanon pero kun sa siniya nga mga tinion ara pang kapaan. So ang Western Visayas dala na dira ang Negros Occidental kag syudad iya sang Bacolod. Maka-eksperyensya naman sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Bangod inaiya sang ITCZ kag easterlies.
Mahinay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin gikan sidlangan pakadto nabagat na nasidlangan ang mabatsyagan sa karon sa Isla San Negros. Kag ang baybayon mangin makanay tubtub kasarangan ang pagbalot. Nagbutlakay na si Haring Adlaw las 5:21 sang aga. Kag ini naman na magatunod las 6:01 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura yara naga-range sa 26 degrees Celsius tubtob 33 degrees Celsius. Alauna 42 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Diretsoho na lang ni Inday Ana. Ang aton nga mga balita manakuha naton nga information sa national. Unahon ini naton ang isa iya kahagna nga ginaduso karon sa kamera kagin paboran sa nga madamo iya nga mga nagapangita iya sang trabaho sa karon. Ining hagda nga para maghatag sang permanente nga validity sang birth, death kag marriage certificate nga gin-issue sang Philippine Statistics Authority kag subong man local civil registry. Ang hagna amo subong ginalantaw nga may dako yang nga mabulig sa mga nagapangita dira sang obra kay ti sa aton may pagpangita obra or even gani employed na kita ginapangitaan kita sang mga amo ni mga like birth certificate, marriage certificate, sa iban abi mayari nimo may ginapangita pag din sila sa mga amoniya nga mga papeles kag ti ang death certificate for other man nga mga purpose. So ginalantaw nga kun himuon na nga permanente ang validity sa nga sining tatlo ya ka mga certificates, di mas madasig kag mangin mahapos man ang pagkumpleto sang isa ya ka aplikante or nagapang-apply dira sang trabaho. Subong man ang isa pa ginalantaw magapanubo ini sang oras adlaw sa ila ihalay man didto balik-balik kadto sa PSA office. O hindi pa nadaan kun kay isa malikawan, mayo lang kun ikaw lang isa or pila lang kamo kabilog, pulo lang kamo kabilog. Hindi mo na yung mapiyo pilang populasyon. Example lang diri naton iya sa Bacolod. So sa karon sa bahin sang kamera, ini nga hagna ara na nakapasar sa ikaduha nga pagbasa. Nga magahatag sang lifetime authenticity sa PSA certificates. Kag nasaad man sa hagna sang kamera, sin-o mandira, no? Sin-o mandira. Like for example, employer abi i-require gid, no? I-require gid nga magpasa iya sang bag-o yang nga kopya nga may ara man lang sang existing kag valid nga certificate pero i-require gid sa gihapon, may tendency nga may atubangon si employer or other pagid nga mo na yung mga personalidad bala nga mag-require gid, no? May atubangon nga pinalidad, na? So amo ni dapat ang tandaan man kay make sure, no? I-make sure kung valid man lang kag okay pa man lang akon ka isa. Hindi magid na imalikawan nga nagakaguba kay ti given nga mga ano ni sila paper lang man, papel lang man. Pero kung mahalungan sang maayo kag hindi dira maanayan or accidentally abi nagisi mga amo na nga mga senaryo ti given or usual na ina siya, no? Ana iya ma-explain gina iya maasang maayo kay ti syempre bit-biton mo na to sa PSA office o hindi ka pa magpati sa akon nga na ginanay ini. Pero kung inaayang sila nga i-require kagin mismo sang employer or somebody, even though nga may existing kadira nga mga certificates, di hindi na ginaya pwede, no? Penalty ang pwede nimo yang atubangon sa idalo man sining hagna nga ara nagkaroon sa second reading sa kamera. Ang isa pa gid naton kabalita, atensyon dira sa mga aspiring na naton iya nga mga kaaksyon, mga gusto bala magsulod na as uniform personnel, masulod sa PNP, napaged ng Bureau of Jail
Bureau of Jail and Management and Phrenology, Bureau of Fire Protection, kag Bureau of Corrections. Na? Subong, ginpermahan na gid ni Presidente Duterte, na? Permado na ang layi nga nagapanubo iya sa height requirement sang Philippine National Police kag iban pa nga uniform personnel. Ay, if ma-remember ninyo, do damo gining nagareklamo, ay ti gusto man nila magsulod, galing kay do hindi gid kalabot ang ila nga height. Iti anhon mo na kaya mo lang nang nahatag sang Ginoo sa ila nga height, alangan pilito nila, alangan inato nilang ila kagalingon, ano sila, lastiko. Okay. So amo din no, ginamyandahan sang sining na permahan na ngalayin ni Presidente Duterte, ang ining Republic Act 11549, no? Amo ni sang ginpermahan. Ginamyandahan sini ang pila ka mga section sang tatlo tanan ka nagkalain-lain nga mga layi nga nagaset or nagatala na iya sang general kag standard qualifications para sa miyembro sang PNP, BJMP, Bureau of Fire Protection, kag Bucor. Nasaad man sa bag-o ginpermahan nga layi nga ang minimum height requirement para sa lalaki, meters ni ila ginabasihan 5.57, kag para naman sa mga babayi 5.52. Di ko na medyo nubo-nubo ka, kag basi subong sulod ka na, why not balik apply, di ba? Kay isang una daw medyo damo-damo ning nasubuan kay hindi sila kasulod kay bangod man sa ila nga height or sa ila nga kataason nga wala nakalambot sa requirements sang aton man nga otoridad. So good news ini para sa aton man nga mga ka-action, mga aspiring dira nga manugsulod na manugsulod or gusto iya nga makigbahin man sa puwersa sang aton government. By the way, panumdum lang sa aton nga mga ka-action, Action JM, liyog lang ko na insert ara sa aton iya nga isa ka GC ang pictures ng iya ka dole, no? Pahanumdum lang dira sa aton nga mga ka-action. Kung may ara ka mo dira sa mga pamilya, no? Nga OFW, kaysa karon temporaryo gin-suspend sang Department of Labor and Employment o kondole ang deployment sang overseas Filipino workers sa Saudi Arabia. Ang development nga ini ginkompirmar ni Philippine Overseas Employment Administration Bernard Olalia. Kag sa memorandum nga gin-issue sa May 27 kahapon nga adlaw, ginmando ni Labor Secretary Silvestre Bello III sa POEA nga ipatuman ang temporary suspension sa deployment sang OFW sa Saudi Arabia effective immediately kag until further notice. Pila sa rason, suno kay Bello nakabaton ang department sang report nga gina-require ang magabiyahe nga OFW sang ila employer o kon foreign recruitment agencies nga bayaran ang balor sa health kag safety protocol para sa COVID-19. Instead nga si employer kag si foreign recruitment agency amo kun tani iya ang mag-shoulder sang sini given nga si OFW magabiyahe pa lang ay sila iyang ginpabayad. Ang isa pa gidiri may angot ini sa insurance coverage premium, no? Sa ila pagsulod sa pungsod, sila man ang mabayad. That's why nga apan nga na-receive ini ni Bello, no? Ang iniya nga report, iya man inigin pabalo sa dole para iya nga gilayon man nga maaktuhan. So ang dole maga-issue sang official statement para sa resumption sang deployment sa Saudi Arabia kung maklaro na ang iniya nga issue. Ay ti
O paning may pandemic, makadto sila sa iban nga pungsod, sila pa yung ma-shoulder sa mga balayran like for example, mag-RT-PCR test, no? RT-PCR test, ano pa gina ginabayaran ng medical certificate, di ba? Para iya nga makagwa sila. Ang isa pagid, ang insurance coverage premium nila upon entry dito iya sa Saudi, sila man gyapon mabayad. So muna nga nakalabot ini sa igtalupangod man sang DOLE and also kay Labor Secretary Silvestre Bello III kag amo ni ang resulta nagpapanaog sang suspension of deployment. Alauna 52 na kita Action Radio Philippine Standard Time sa subong iya nga hapon, no? Diri kita sa aton man nga pag-istoryahan sa akon nga pagpanumbalik. Ang aton nga topic para sa aton nga FYI, sino da pala kaon mangga? Uy, nami kuno sa kutis kag sa aton iya nga pananawan. Sigas, inatanan sa akon man nga pagpanumbalik. Ato na Dr. Pinoy Squali. Doon na. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog Kagandurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsang ano nga kahintangan Responsable at pagbalita Kagkayo niya Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, diri kita sa pag-share sa aton iya nga FYI for your information sa subong man nga adlaw. Ang aton nga topic, para sa aton nga mga ka-action nga pala kaon dira mangga. Ikaw JM pala kaon ka mangga? Ano, mayat kapin pa kon habal, no? Si Sir Nalmar pala kaon man eh. Kapin pagid kun may aras sang makuro kahang-kahang nga sausawan. Okay, sige diri kita sa pag-share man sa inyo kung ano ang mahatag nga benefits sang mangga, na? Ang mangga isa syempre ka preska nga prutas nga may madamo yang nga vitamin A kag beta-carotene. Nga mo naman ang magahatag sang kita-ano na nga daw naga yellow ining color niya. So bagay gali ang mangga para malikawan ang pag-dry dira sang aton nga panit kag temprano man nga pag tawag na do naga ano nang imo yang panit sa guya, nagakatubuan ka na bala mga wrinkles o nagakurinot na daang imo yang panit. Tikong diri sa aton paho mangga sa Tagalog sa aton diri paho. Sakto man. Or may ara gid sang ginatawag nga mangga. Si JM mo galingin ang ulo ya ho. Okay, hindi ta na napaglarisa na basta magambal ta mangga, paho man or Indian mango or ano pa gid nga sahi. Basta mango in English. Pagkaon na Japon, maanhan ginadayon sa aton nga mga ka-aksyon. Siga, sa ikaduha naton ini, manggaranon man sang vitamin A, C, kag E. Para kuno yang mag-tinaw dirang imo nga panulukan. Kag makabulig man sa paglikaw, nga may tendency bala kun kaisa given sa karon na expose kita like cellphone, no? Hindi mo dali mabuhian ang cellphone while gahampang ka dira or iba naman niya halay sa social media abi, no? May ginalantaw dira, may ginaabang-abangan nga mga movies and other pagid stuff nga makagamit ka sang gadget nga may tendency bala nga dasig iya makapaguba sang imo nga mata. Or even gani lang, nagabasa ka dira sang libro nga ng gabi na, pero inam lang na kayo, medyo gamay na lang ang sanag, pero halay mo pag lantaw ka man yung imo himutad. So isa na gani sa mga indikasyon or sa mga rason kun ka isa nga, no? Isa sa mga rason kun ka isa nga kinahanglan naton halungan kag hindi dapat paghalay himu-himuon kay ba may tendency maapektuhan gid ang aton iya nga panulukan. May ara kun ka isa ni ginatawag sa night blindness, optic nerve atrophy kag pagbaraya sang ugat sa aton nga mata, na? So dapat halungan gid, di ba? Makabulig ang mangga para sa sining nga problema. Mga kun kaisa manog pa lang bala, no? Manog pa lang meaning may naanhan ka pa lang dira nga mga
senyales nga do nagamat-amat na piraw-piraw akong matahaw. Nan. Ang isa pagit sa mabulig man or vitamin nga makuha gali sa mangga is ang vitamin B kag ang vitamin K. Madamo man ini siya sang dala yang vitamin E, no? Kaysa na siling ko kaina ang mangga, no? Benefits siya nga duha ka bilog nga mahatag sa aton is sa aton iya nga panulukan kag syempre pagpanami isang aton iya nga supat. Nami man gali, no? Nami man gali ang mangga para iya sa aton heart. Bangod sa potassium kag sodium nga posible amo ni nagabulig para iya nga mapanubo ang presyon sang aton iya nga dugo. Subong pa kung kaisa subong bala nga may COVID-19 pandemic, no? Hindi naton kun kaisa makontrol, di ba? No, kaya kunong pagbago sang panahon nagakadala man dira ang batasan sang tawo. So notice mo kun kaisa may mga kaupod ka dira nga like kun init ang tiyempo. Wow, kadasig man si ila manginit, kadasig man magpangakig. Or kun ano naman tawag ni nang gamay lang bala nga ano mo da sila, gamay mo lang nga kuhit-kuhit o istorya sa ila sulog-sunlog dayon na pangakig. So muna, no? Halong-halong gid ang importante maghalong. Ang isa pa gid tikon tamaan kainit kaayo, ginot-ginot, no? Ti kun ikaw may ara ka na gid ang daan nga maintenance sa imo man nga dugo basi magtaas dira. So importante man ini kali ang mangga, na? Sige. Ang iban pa nga mineral, amo yung magnesium, copper, kag iron. Madamo man, or magaranon man ang mangga sa fiber. Gani, manami ini siya, natandaan ko sa una, nang ang mangga ginasiling bala, no? Ginasiling, nga kung magkaon ka kuno sang mangga and other pagid nga mga prutas after nimo iya kaon, no? Makabulig siya sa imo yang nga pagpupo or sa imo dira pagpamuhin, na? Ang isa pagid ti kun kaisa mga symptoms man sang irritable bowel syndrome. Halay ka dira ya kadto sa CR pakadto pa kare bag-o ka lang naka CR balik ka na naman liwat kaya hindi mo maintindihan kung ano do ginalugay nagihimo iya nga tiyan. So sige, no, kay tungod sa fibers sang mangga makabulig ina siya, na? Sige, may araman sang pectin nga makabulig agon iya nga mapanubo ang aton nga cholesterol kag para man malikawan ang prostate cancer kag colon cancer. O tiyang iniiya nga pagkaon makitaan talanggid niya, di ba? Tindahan or even gani sa aton man dira likod balay kung nagtanom dira. No, kung nagtanom dira ang imo yang si papa mo abi, na may ara na kamusang kuhaan sang mangga. Sige, ang siling pagid sang American Diabetic Association yara sa medium score nga 56 sa glycemic index ang mangga o kun paho man na? Isa lang ka kihad dira blas ang mangga, no? Ang pwede naton iya nga kaunon. May labi na gid kun concern ka sa imo man nga concern kasi mo yung sugar and other. Kaya syempre, manggaranon. Ang mangga, di ba? Tamis. So, given, ginaya nga may ara siya sang sugar. No? Kung i-check na sa mga laboratory, but then, make sure mo lang nga balance. Di ba? Kung magkaon ka, inablang purupan, panghimagas. After ni mo panyaga, para maturutunaw-tunawan ikaw, kaon ka dira isa ka kihad or pwede man itungaa pagid ang isa ka kihad, ha? Para yang ma-make sure mo gid nga naka tawag ni ang ang kadamuon sang imo ya intake is
ma-make sure nimo nga hindi magsobra sa gina-require lang sa imo sang doktor. So sige, amo yan to ang aton iyang FYI sa subong nga hapon sa mga mahilig da magkaon sang mangga or paho, na sino da mahilig? Si JM pala kaon nimo? Pakaan ka JM? Paho? Ui, no? Sino ba lang hindi plakaon paho kapin pakuntamis kagang isa pagid ginahimo siya shake, di ba? Amo nang pinaka number 1 per mi nga ginahimo. Kapin pa ko may mga piyesta-piyesta sa una. Amo ning uso ang shake. Sige, 2:12 nakita Action Radio Philippine Standard Time. Sige, standby sa aton yung mga ka-action. Kay this time, diri kita sa pagbasa man sa sulat nga ginpadala sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa Alas 2:13 nakita Action Radio Philippine Standard Time. This time, ang aton nga letter sender, isa ini siya ka babayi, nagpatawag lamang sa kay Estrel. Kagang sulat ni Estrel nagasiling, Dear Tita Wilma, anay ko best friend ang akon na bilas. Asawa siya sang kamagulangan nga utod sang akon bana nga nagatrabaho sa Dubai. Tawga lamang ako kay Estrel, 25 anyos. Nanginsuod kami nga mag-abyan sa akon bilas bangod very close man ang akon bana sa magulang niya. Pero wala ko ginapaabot nga isa gali kamanog ang batasan sang akon bilas. Bago kasal lang kami sang bana ko sang magtrabaho man ini sa Dubai, may 5 katuig na ang naglikad. Sang makabot ini sa Pilipinas, didto kami nakabata. Apang antes ko pa man nabunag ang amon nga bata tita, naglapta ang kabutigan sang bilas ko. Ginsiling sini nga lain kuno ang amay sang ginadala nakon. Wala man ako kahibalo kun nga ginahimo niya ini kag wala man nagpati ang akon bana. Bisa na nga akon nga ukon ang magulang sa ngakon nga bana, ginakigan niya ang iyang asawa, kagin pamangkot kundi iniya nakuha ang among akusasyon. Sugod sadto, nagtubo man ang kainit ko sa akon bilas. Sang magbalik liwat sa Pilipinas ang akon bana,
Agod pa matuod, kag madula na atong akusasyon kag espekulasyon, gin pa DNA test namon ang amon iya nga baby, kag napamatud-an nga bata ini sang ako ni mister. Abi mo bala tita, bisan pa nga nagpangayo na sang pasaylo sa amon tanan ang bilas ko, pero hindi ko nagid mapabalik ang closeness sa iya. Nagbalik sa Dubai ang bana ko, kagin pa siguro nga bugos ang iya pagsalig sa akon. Sa karon tita, ginapamensar ko, paano ko bala mapatawad ang akon nga bilas? Salamat gid sa pagbasa sa nga akong sulat, ang tagpadala Estrel. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:17 na kita. Kag amo yadto ang sulat ni Estrel. Ang iya nga problema sa karon kay nagligad na gid man nakapangayo na sang story sa iya, ining bilas nga nakahimo sang kun ano-ano dira nga akusasyon batok sa iya, galing kay ti nabalang kun kay isa bast once gani nga medyo maburubugat nga mga issue, no, ang inyo ginawayan, di ka budlay gid nga dali magbalik balang imo nga pagsalig sa isa iya katawo. Okay, sa ako nga pagpanumbalik, standby sa aton man nga mga ka-action kay ako nga pagabasahon ang mahatag man nga advice ni Tita Wilma. Dira mga kauturan, kung nagpalanakit ang inyo kalawasan tungod sang katugnaw subong, mamanyos ikaw sang Panyawan Liniment Oil. Na? Said Panyawan Liniment Oil, produkto sang said marketing. Tandaan lang gid naton, sa karon nga matugnaw ang panahon, para nga mag-init ang inyo sini pamatyagan pamanyos sang said Panyawan Liniment Oil. Ilabi na kung ikaw ang may arthritis, ilabi na kung ikaw ang may rayuma. Kinahanglan mo gid ina. Maano pa gid ang beribiri or barikos ba? Ang barikos kadalag ko ng mga ugat nga nagagalataw sa inyo mga batiis, no? Nan, haplasan ninyo sang Sid Panyawan liniment kag midyasan ninyo inang midyas bala nga hasta di sa tuhod, may ara na siya inang nihay nga panawag sina para nga magpabilin ang kainit kag hindi magngut-ngut ang inyo sini mga barikos. Okay, produkto sang Sid Marketing, Sid Panyawan Liniment Oil. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno
para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapakuna. Mayong hapon sa aton nga mga ka-action nga nag-monitor kay Sir Alex Montasa, kay Ma'am Eva May Manukay. Good afternoon. Sa kay R.R. Ihinyo. Hello, Indayan. Kamusta si Tita Wilma? Sad o siya ko mabalik. Super lawig na gid. Sige lang nga, importante. Pray lang. Okay? Sige. Sa kay Sir Melody Oligo. Sa kay Go Wison. Elson Jr. Albao sang Phuket. Phuket, gina magtawag Action Dale. Phuket, Thailand. Libis tupad ko sa Action Dale. Promo. Okay. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, kay Mrs. Alvarez ng Barangay Tangoba, sa kay Sister Pagid ni Sir Alex Montasa, Jinky Dialagdon, kag sa pamilya Dialagdon, dra sa Pandanon DSB. Kay John Vicente, monitor man sa may Barangay Hagnaya, Hamindan Capiz. Jonah Ortega Carrion, mayong hapon, greet ko lang taga Carol Social, Carol Ann, sakop sang Kabankalan. Family Carrion Ortega, Lagine, kamusta na sila ayhan? Ako gali si Jonah Penuala Carrion sa Bacolod, Barangay Vista Alegre. Barangay Vista Alegre, God bless sa aton tanan, keep safe. Salamat gid, Ma'am Christine Minyas Villalobos, kamusta din ang imo nga tanom-tanom sa may DSB, ha? So kay Ma'am Yvonne Boycher, mayong hapon man dan sharing na kuno kag happy weekend. Salamat Ma'am Elizabeth Malaka, Gamala. Good afternoon. Sir Elmer Itones Regalado, mayong hapon man. Keith Luel Pamalan, mayong hapon. Pakigreet ko no siya May Ayalin Gersabalino, Kenneth Ray Alejo, April Villanueva, Ma'am Gers Balino Sanggimaras, kag sa self niya. Sige, Luel Pabalan. Watching from YouTube. More power to your show. Keep safe always. God bless, taga Crossing Sibucao, San Enrique. Salamat gid. Michelle Onabia Colantro, mayong hapon man. Greet ko no family niya sa may Don Salvador Benedicto. Pamilya Colantro kag Aguilar nga always man naga-monitor. Salamat Sir Amor Malayang, mayong hapon. Martin Aliling, good afternoon man. Ma'am Virgil Pinda, mayong hapon dira sa imo sa may Celine Homes. Halong always. Oy si Chay Lisel gali naga-monitor sa sumong iyang hapon. Tiyay 30 pa kong birthday. Sa kay Miss Tia Kimi Riman dira sa Banwa sang Morsha, salamat gid. Kay April Joy Buenaflor Gaston, naga-monitor dira sa may San Enrique. Keep safe always, EFC. Salamat. Patamyaw niya ko ng mga taga sa Sergio Ubos, San Enrique. Family Buenaflor, Jaime Cag, Lupasi. Salamat. Happy birthday sa kay Action Marlon. Muna yung tutuod nga may birthday sa Action Mar.
Sige. Ay, natanapang tamyawon ko na nga, Ma'am Jean Hisulgon, salamat, Gid. Remargi Cano Halyasgo, nagamonitor sila sa may sityo pa, Barangay Sagang, La Castellana. Tamyaw niya, Halyasgo family, Gicano, Salvatierra, Robles, Cabalpin, Kagtapayan. Salamat! Naku, Toro sa Leo de los Reyes, watching live Roldan, Kilantang, Nel Huxon, Samantha, Ian Clark, from 5th Street, Progreso, Binalbagan. Salamat! Si Ma'am Virgil Pinda, may aras sang advice karon ho. Inakaroon na ako ng taga, basahon. Salamat, Gid! Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pagbasa sang mahatag iyan nga advice ni Tita Web. Pero antes gali, just in lang ni nga information. Nakitaan ko lang sa postman sa nga Negros Occidental provincial tawag na basta ya ka Negros province of Negros Occidental gali nga page. Just in nga information, si Governor Bong Lacson nagbato na sang iya man nga ikaduha nga dose ng Sinovac vaccine. Upod man ang pila ka mga miyembro kag alkalde. No? Wala naging isa-isa but then amo na mga kaupod ni Lacson during sa nagpa-vaccine ini siya for first dose. Okay, subong nga haadlaw ang second dose dito iya sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sang Silay. Okay, diri kita sa pagbasa sa mahatag nga advice ni Tita Wiama sa kay Estrel. Mayong hapon sa imo, Estrel. Nagapamangkot ka kung paano nimo mapatawad ang imo bilas sa ginhimo niyang pato-pato nga istorya kontra sa imo. Ang masiling ko lang, Estrel,
Yara ina sa imo ang paghatag sang kapatawaran sa mga tawo nga nakahimo sang sala sa imo. Wala kita makahibalo kung ano nga rason sang imo bilas kung nga nahimo niya ini kontra sa imo. Magpasalamat ka na lamang nga napamatud-an nga wala o kung napamatud-an nga wala sang kamatuuran ang ginaakusar niya sa imo. Kag nagapabilin ang pagsalig sang imo nga bana. Kung nagahinusto lang imo bilas, kag sa pananaw nimo sincero man siya sa pagpangayo sang pasaylo, ang mapanugyan ko sa imo nga pasayloha siya. Ang paghupot sang kaakig sa iban, mas pagani nga makahalit sa imo sang sa ginaakigan mo. Magpatawad ka kay mas nagamagan ang imo pangabuhi kung wala ka sang ginakaugtan. Ikaw man gihapon ang maantos kung hindi ka magpatawad. Magpatawad ka kag kalimti na lamang ang iya ginapanghimo sa imo. Base kung butang manaton may kahisa lang siya sadto sa imo kag gusto lang niya nga gubon ang imo iya nga pangabuhi. Pero ipasalamat na lamang bangod nga wala ini natabo kag padayon nga nagasalig sa imo ang imo iya nga bana. Ma'am Virgie Olpinda, may ara siya sang mahatag man nga advice. Sa baya indayan, ang ma-advise ko lang sa kay Estrel, magpatawad gid siya. Kag kabay nga mangin ihemplo siya, kag sundon man siya sa iban, kay gapatawad gani si God, na? Ang baya siya mismo nakaagi man sang sinaiya nga sitwasyon. Sige Salamat gid sa imo Ma'am Virgie Olpinda. Okay? Alas 2:33 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yato ang sulat man. Agin paambit diri ni Estrel. Ang iyang istorya, sumungman ang ginhatag iya nga advice ni Tita Wilma. This time, standby sa aton nga mga ka-action. Kay diri naman kita sa pagbasa sa first part sang aton iya nga horoscope apang antes man ang tanan. Happy birthday kay Action Marlon Genovea. Wala ni sa subong pero sige lang nga. Importante birthday yati. Wala kita Action Mar. Kung si Action Eric pa. Secret lang ang edad. Pero sa pagkabalo, kung pila na nga si Action Mar man do, mga 28 no? 28 daw bang mo lang sa iya nga birthday man subo nga petsa, no? Mayo 28. Happy birthday dira sa imo Action Marlon Genovea. Ano na ganing tawag siya? May idea ka Action Nelms? Saan nga tawag ta kay Action Marlon? Tungkod na bala sa iya nga buhok. Nalipat ko sang tawag sa iya. Si Action Eden, matinandao na mo kay pero may na ginatawag. Steven Sigal gali sang Action Radio. Action Marlon Genovea. Namin adi nga kon nga pa si mo Action Mar ha. Pati But anyway, saliwat happy birthday dira kay Action Marlon Genovea. Halin diri syempre sa pamilya manani mo sa Action Radio Bacolod. Kag lover boy pagid, duha gid kabilog ba? Sana all may duha ka palayaw. Lover boy kag Steven Sigal sang Action Radio. Sige, salamat gid Action Nams sa imo dira nga mga information. Para iya sa aton nga birthday boy subong adlaw. Okay. Sa iluhan nato ng aton man nga horoscope.
sa subong Mayo 28, 2021. Unahon nato ng mga Gemini, Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Padayon ang paglibot. Siyempre, ang kalibutan nagatiyog. So, anuman ang ihambal dira sang iban, mag-focus ka iya sa imo dira gina or sang imo iya nga trabaho. Ha? Kapin pa ko negatibo ang ginahambal dira nila sa imo, pabay hindi pagsapaka. Importante na sa ulihi, nakitaan nimo nga may ara sang kaayuhan sa imo iya nga ginhimo kag wala ka sang may gintapakan nga tawo. Sa mga Gemini, lucky numbers 53, 26, 49, 13, and 44. Amethyst violet is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Uy, damo ang madala. Damo ang manamian sang imo yang recipe. Gani, increasing man or nagasaka ang sales sang imo dira nga negosyo. Siyempre, kung nagasaka ang sales sa imo negosyo, di ka pa naayhan mangin malipayon. Sige, sa mga Cancer, lucky numbers 43, 36, 29, 55, and 11. Satin white is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, promoted ka sa imo yang career. Subong makitaan sang tanan ang imo man nga pagpaninguha. At iniman ang magapabag-o sang imo yang nga pangabuhi. Sa mga Leo, lucky numbers 33, 26, 49, 51, 22, kag cobalt blue is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Mabatsagan nimo ang pagpalangga sa imo iya nga partner. Mangin mapagsik ang proseso sa inyo iya nga pagpakasal. Bo kada sigul isinyo makatapos sa inyo dira iya nga process of documents. Sa mga Virgo, lucky numbers 23, 44, 49, 22, and 33. Cinnamon brown is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, ma-eksperyensyahan nimo ang realidad sa kabuhi bangod madulaan ka sang sustento. Kinahanglan magbago ka na samtang may ara pa sang panahon. Sa mga Libra, lucky numbers 53, 46, 29, 13, and 41. Scarlet red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, hindi magkabalaka sa mga nagakahitabo. Mag-focus sa imo dira nga ulobrahon para malabuot nimo ang imo nga goal. Eh kung ka isa, kung may ara ka dira sa mga or kung sa pakon mo bala, no, ang mga tagapasabad-sabad dira sa imo nga ulobrahon, tendency hindi ka man makatapos kagte. Kapin pa kung may ara ya sang deadline, anhon mo lang na karawana. Sige, sa mga Scorpio, lucky numbers 43, 36, 12, 31, and 55. Burnt orange is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:41 na kita. Hambal ni Sir Androa Nites. Good afternoon, Miss Anne. Happy birthday lang kay Loverboy. Sige, salamat, gid. Si Sir Mario Bakaw ko irad nagamayong hampon man diri siya. Salamat, gid.
Si Sir Hernani Duya naga-monitor sa subong upod ng iyang nga asawa dira sa may syudad sang Victoria sa Martin Subdivision. Kag si Sir Melily Olingo, salamat gid sa pag-monitor. Sa akong nga pagpanumbalik, standby sa aton nga mga ka-aksyon para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Para kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Zenton Plus Coffee Mix. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat
Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod number 1. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Kag para sa mga nabilin pa naton yung mga horoscope, sa iluhan naton ang Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. May mga panigbago yung mga hitabo nga mong magahangkat, no? Hindi lamang sa imo iya kaisipan, kundi pati sa imo iya nga heart.
imong tagipusoon. Dapat magpakabakod ikaw, Sagittarius. Sa mga Sagittarius lucky numbers 33, 56, 49, 22, and 11. Mocha brown is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 to Enero 19, pilia ang klaro nga istorya. Istorya man? Istorya, okay? Sa tanan iya nga tinion. May mga bagay kung kaisang kinahanglan mo magdesisyon or ikaw mismo, no? Kinahanglan nga magdesisyon, hindi ka na maghulat sa mga ipanugyan man sang iban. Sa mga Capricorn, lucky numbers 53, 46, 29, 13, and 41. Neon green is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18, makaangkon sang growth sa career kag personal nga kabuhi. May bag-o kaya ka nga makilala nga mo subong ang gamo sa imo ya kaisipan. Sa mga Aquarius lucky numbers 23, 36, 49, 51, and 15. Turmeric yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. Mag-meditate para iyang makuha nimo ang kalinong kakalma sa imo ya kaisipan. Dula no? Kuhaain ang pride kag mag-cooperate. Sa mga Pisces, lucky numbers 33, 46, 59, 12, and 22. Vermilion red is your lucky color. Kag para sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19, i-appreciate ang adlaw subong. Ano man nang imo dire nga maatubang, imo inatanan malampuwasan. Parang man nga magmagan ang imo nga pamatsay. Sa mga Aries, lucky numbers 23, 36, 49, 55, and 11. Electric blue is your lucky color. Kag sa mga Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Palawiga ang pasensya sa bag-o dira nimo nga teammate. Hindi magpadala-dala sa kun kaisa mga ginahambal dira sang imo nga mga kaistorya, mga negative kun kaisa nga mga komento. Sa mga Taurus, lucky numbers 33, 56, 49, 12, and 22. Tangerine is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:55 na kita. Kag amuyan to ang aton iya nga horoscope of the day. Subong nga adlaw, Mayo 28 tuig 2021. Si Brave. Okay, letter V mo as in Brave Heart. Mayong hapon dira sa imo. Okay, nag-monitor ko nung pamilya Bermoy sa sitio Acacia sa Banwais ng Hinigaran. Salamat, kid. Kag dira gani sa may Camilot, sa may Estefania, sa Nalda family, kag kay nang Jennifer, kay papa niya, nalipat ko sa pangalan ni Tito. But anyway, mayong hapon dira sa inyo. Always man sila naga-monitor sa Aksyon Radyo. Sa RTN office, gali sa brad ko, mayong hapon dira sila ng Tintin, ng Norlin, ng Larry, kay ng Joy, kag kay ng Gigi, and also kay Kapid. Kag sa ilaman ni Taminda, kag kay Tanida, good afternoon. Alas 2:56 na kita. Standby sa aton yung mga reaction kay diri kita anay sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sa imo panabang. Batok sa 2019
and coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. This time, diri kita anay sa aton man nga Bible verse of the day, gikan sa Isaiah, chapter 40, verse 28 to 29. Do you not know? Have you not heard? The Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth. He will not grow tired or weary, and his understanding no one can fathom. He gives strength to the weary and increases the power of the weak. This time, diri kita sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid sa aton nga mga ka-aksyon sa pag-upod sa akon sa Biyernes nga edisyon sang This Is My Life. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ininawan ninyo lagad, ini si Indayan. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.